ang cross ni Kristo. Isa ka klaro nga ebidensya nga katulad naton siya man nagantos sang kagamo, sang hinustisya, sang gutom, kasakit, kabangis sang mga pangulo, kag separasyon sa mga pinalangga. Kag sa piyak nga bahin, ang iyaman kaakig sang didto sa templo, isa man ka indikasyon nga ang halad nga amo siya ang ultimo nga halad, hindi ginabayaran, hindi ginabakal, kundi ini libre para sa tanan. Ako si Pastor Luis Tomado, ang inyong host sa siningatong programa ang Pagtuon Subong. Kag sa siningation, ako naman upod ang aton Vice Presidente sang Student Affairs, Student Administration diri sa Central Philippine Adventist College. Wala sang iban kundi si Pastor Elden S. Toledo. Pastor, mayong adlaw sa imo. Maayong adlaw man, Pastor, kag aton man ginapasalamatan ang aton mga kauturan nga nagapadayon gid subaybay sining aton nga discussion sa leksyon re sa aton nga Facebook page. Salamat, Pastor. Kag ari na kita subong sa Leksyon 7, Jesus and those in need. Apang sa hindi pa kita, Pastor, magpangamuyo ka magbasa sa aton sadsaran nga teksto, ako na anay tamyamon ini ang aton mga kauturan nga nagasunod gid kag nagapangalipay kag nagatuon sa aton leksyon. Si Pastor Josel Grijaldo kag iyang asawa si Dr. Grijaldo dira sa Adventist Hospital Hinguog sa Hinguog City. Si Pastor Romeo Tambukon sang Boracay, Katiklan area district, ang aton district pastor dira. Si Pastor Owen Imen sang Northern Antique area. Si Pastor Eugene Steele sang Ruhas Churches District dira sa may West Visayan Conference. Kagakon man aton man pastor ginapasalamatan ining aton mga katawan sa luyos ang kamera, si Sir Elvery Tapaya, si Engineer Frederick Linatan, si Rodel Vargas, nga kung wala sila, wala man yung aton programa. Ang aton man, may isa man ko pastor nga i-great halin sa Texas, si Gif Mendoza, isa sang aton mga nurse sa may Texas. Pastor, may ara pa kang madumduman? Akon man ginatamyaw dira sa Taiwan si Sister Nilin, si Brother Moises, si Brother Hans Romero nga aton nga mga abyan man ang alumna naton diri sa CPAC nga nagapadayon nun pastor subaybay sa aton nga leksyon. Yes, kanami kag aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, of course, dira sa Negros Oriental, aton mga kauturan sa may Taiwan, sa Thailand, sa may Indonesia, sa Malaysia, sa Hong Kong, sa Singapore, kag sa mga kaiping naton nga mga pungsod. Aton mga kauturan sa Masbate, sa Romblon, sa may Biliran, sa may Samar, sa may Leyte, kag sa Palawan, sa Mindoro. Ang aton mga kauturan, of course, pastor, sa bilog nga kalibutan. Ang aton mga Ilonggo speaking nga mga kauturan nga nagapangalipay kag nagasunod gid sining aton leksyon. Sa hindi pa kita magpadayon, pastor, aton na naiduko ang aton mga ulo, akon pangabayon si Pastor Toledo sa pagpangamoyo. Ikaw Ginoo amon ginapasalamatan sining adlaw nga balaan tungod sa imong hamili nga presensya nga nagaagubay, nagaupod, nga nagatipan sa amon. Mas Ginoo ikaw nakaagi sa mga kalakasan, sa mapintas na kamot sang tao, sa mga inustisya. Apang Ginoo ikaw naghatag sang pundasyon sa imong ginharian, sa sining mga social injustices nga naagyan sa imong katawhan, nga ikaw naghatag sa emplo nga sa prinsipyo sa balaan kasulatan paano ini Ginoo malampuasan kag mabag-o kag kami Ginoo nga imong katawhan
kami nagapangamuyo nga tagaan mo kami sang kaalam kag ihibalo sa pag ah, hatag sining solusyon sa sining in social injustices nga amon makitaan karon diri sa palibot paagi sa paggamit Ginoo sa imong pulong kay aming pulong Ginoo may gahom katu sobra pa sang espada nga duwa sing sulab nga tusok sa panguna-huna sang tagsa-tag sa katawhan sa nagapamati kag nagatuo sini. Kami Ginoo nagapangamuyo sa sinigid nga tion nga ang balaang espiritu amugid ang magagubay, magaupod sa amon samtang kami Ginoo magapadayon sa paghinon-anon sang sining mga pulong amon patun-an sa sining nga semana sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat, Pastor. Sinangi mo kanami nga pangamuyo, Pastor. Yes, ari kita sa leksyon 7. Apang sa hindi pa, Pastor, akon basahon ang sadsaran natin nga teksto nga makita sa Lucas 18 kag 19. Nagasiling siya sa inilong ko, ang Espiritu sang Ginoo yari sa akon, bangod nga ginhaplas niya ako sa pagwali sang mayong balita sa mga imol. Ginpadala niya ako sa pagbantala sing pagbuhi sa mga bihag kag pasag-uli sang inugtululok sang mga bulag sa paghilway sa mga ginapigos sa pagbantala sang tuig nga nahamutan sang Ginoo. Lucas 4:18 kag 19. Yes, Pastor. Ang pagkatao ni Jesus diri sa kalibutan, sa English, incarnation, nagapakita, Pastor, kung sino ang Diyos, kag kung ano ang Diyos. So, isa ni sang mga mabalaan naton nga kung ano ang Ginoo. Kay kung wala nagpakatao si Kristo, Pastor, we don't have a clear idea kung ano ang Diyos, kag kung sino ang Diyos. That's why sang ginpamangkot siya sang isa sang iya mga disipulos, ipakita sa amon ang amay, siling niya, wala bala ka mo kakita sa akon. Ang nakakita sa akon, nakakita man sang amay. Yes, Pastor, ano pa ginang imo mga masidingan diri? Matuod na pastor nga ang inkarnasyon o kung ang papakatao ni Ginoong Hesus through virgin birth. Amo ni siya ang kapayagan man sang gugma kagaluoy sang Ginoo sa plan of redemption. Kag hindi lang ina pastor amo ang kapayagan. Kay si Ginoong Hesus amo siya ang kapayagan sang sang amay. So he is the reflection of the Father. Kag ang iyang nga kapayagan hindi limitado lamang sa iyang inkarnasyon o kung sa iyang pagkatao kundi man sa iyang pagpanudlo aton man makit-an ang iyang sakripisyo kag ang iyang pamaagi sa pagkabuhi nga nagapahayag kung ano ang matudtuod nga amay kag ano ang iyang misyon sa sining nga duta. Yeah, that's correct, Pastor. Okay. So, amo na yung aton nga talakayon, Pastor, Yeah. sa sulod sang isa ka semana. Kadto kita sa Sunday, sa aton Domingo nga leksyon, Mary's Song, ang kalantahon ni Maria. Sa hindi pa na akong, Pastor, matag ang tiyon sa imo, may ara ako isa ka punto. Ang isa na akong kapunto diri nga ang Ginoo, of course, nagtawag sa kay Maria. Exactly. Pero ang punto na akong, Pastor, nga ang pagtawag niya sa kay Maria, si Maria isa ka simpleng nga babae. Okay, isa ka batan-on nga halin sa kubos nga pamilya. Wala nagkuha ang Ginoo sa isa ka babae nga halin sa royal family. Wala nagkuha ang Ginoo halin sa mga harianon nga pamilya o kon sa mga alta sosyudad nga mga pamilya. But rather God chooses Mary to be the mother of Jesus Christ through virgin birth as a simple human individual. So nagapakita lang, Pastor, kung ano ang Diyos. Nga ang Diyos, Diyos sang mga pobre, Diyos sang mga pigado, Diyos sang mga simple kag mga humble nga mga katawan. Yes, Pastor. Matuod din na pastor nga aton makitaan kay sa ako natalupang dan mga kauturan nga ang tagsa ka babaye nga dalaga na nagapaabot-abot kid sila nga sila ang mangin isa o siya mangin iloy sang misaya. Oo. But
I think si Maria nakahuna-huna man siguro by passing lang. Yes. But she was chosen. Yeah. Siya ginpili sang Ginoo. Eksakto ina pastor ginhambal nimo nga sa kubos nagpili Oo. ang Dios Yeah. sang mangin iloy ni Ginisos. Kay kon sa upper budlay ang manggaran pastor magkainsindi Oo. sang sitwasyon sang pigado, pero kung ang pigado manggaranon siya, makarelate siya. Yes. So amo ni nga si Ginisos ginpili ang Dios nagpili gid kay Maria nga atong pigado gid nga faithful, humble, matutom ang ginhimo nga mangin instrumento nga mangin iloy sang tawhanon nga pagkabunag ni Ginisos agud iya mahangpan ang sitwasyon kag makita naton nga makarelate siya kay ang konteksto da pastor nga madamo sa makatawhan at that time they were hopeless. Yes. They were discouraged. Discouraged. Majority of the commoners Yeah. tungod sa oppression nga ila ginaangkon kag do sa ila panguna-una wala na gid sa makahangop sa amon. So si Ginoong Hesus nagpakatao agod nga iya mahangpan kag makarelate siya kag malabot giniya ang kadam-an nga makatawhan sang Israel pastor. Amo na Kanami, nakatublan. pastor, sa imo punto. Yes. Kay kung nagkuha ang Ginoo sang mga manggaranon, it is not much representative. Yeah. Kay madamo ang mga pobre sang sa mga manggaranon. Exactly. Oo. Kag sa imo punto, pastor, kanamian ko, nga kadamo sa mga tao nga nagahuna-una nga daway nagipaglaom. Oo. Nga daw kaluluoy na gid. That's why God came para lang ipakita nga pareho kita. Yeah, sa field sang psychology pastor, Yes. kung madula na gani hope ang tao, dali siyang patay. Tanan nga balatian mag-abot sa iya. Kay wala na siya sang kaisog, pero kung ang paglaom intact sang tao despite sang iyang kapigaduhon, amo na siya ang magabulig sa iya, push nga ang potential nga ginhatag sang Ginoo sa iya mapolish kag mangin instrumento siya sang Ginoo. Kanami, pastor, That nga is hope. punto. Yes, oo. Kag another, pastor, ang isa pagid nga ginpakita sa Ginoo ining idea nga prinsipyo bala, pastor, nga upside down. Okay. Nga halin sa ubos ang Ginoo may prinsipyo siya nga iya ginuna ang halin sa ubos. Kay na imo ginpakita nga ang tawo nga pobre, pastor, pwede siya magmanggaranon. Pwede siya maka-cope up gyapon, pwede siya maka-adapt Adapt. sang sitwasyon nga manggaranon kay halin man siya sa pobre. Kung pobre man siya, maka-adapt siya. Kag kung manggaranon siya, maka-adapt man siya. Pero ang manggaranon, hindi maka-adapt sang pangabuhi sang pobre. Yeah. Yeah. That's why, nagkuha ang Ginoo, sina nga prinsipyo, upside down, kay halin sa down, ma-upside, no? Hasta gid madala ang tanan. An amo ni pastor akong tulong pagnan ang sadsaran sang ginarian sang Ginoo ining upside down theory nga lantaon bala naton nga kun ang prinsipyo sa social order kun manggaranon ka, you have ang tendency nga you have to get all. Oo. You have to get all. Yes. But the theory o kung ang presentation sang upside down sang kingdom sang Ginoo nga kung ikaw nga tao magahatag ikaw biskan pigado ikaw magahatag ikaw sa kinabubuton, actually makaangkon ka sang matudtuod nga kalipay. Amo ni siya ang ginatawag nga upside down theory kag nanamian ko pastor sang isa ka tawo nga naghambal siya si Cornelius Plantinga nga nagsiling siya, receiving makes me look weak and giving makes me look strong. If I have something that you need, I look stronger than you. When I give, I look generous. That feels good. Yep. Yeah. So amo ni ang theory o kon presentation pastor sang upside down theory o upside down theory nga kingdom sang Ginoo ni Jesus Christ nga kung ikaw gali mapakigbahin sa bulaton sang Ginoo, wala ka nagaimol. Kaya ang konsepto sang tao nga kung maghatag ka maimol. Maimol ka. Kung mag-uli ka sang ikapulo, maghatag ka generous sa imong offering, mag-imol ka kay yadi pa to. Yeah. But sa prinsipyo sang Ginoo, the more you give, the more you receive. Kaya kung kita naga-scope lang kita sang balde, pagwa sang aton yang resources, ang Ginoo ang iya gina
buo sa aton is drum. Mm. So kung balde ang ginapagwa mo, ang Ginoo ga buo sa imo sang drum, dili ka gyapon logi. Amo ni sa ang ginatawag mga Yeah. kauturan nga upside down foundation sang kingdom sang Ginoo. Kanami sina pastor. And then may ara man ko isa ka pastor ka theory or isa ka principle aside from upside down principle or theory. Ina bala ang theory pastor nga o kon prinsipyo nga wala ka perdihon. Oo. Ang manggaranon niya pastor kung maghatag may mabuhinan gid siya. Oo. Pero kung ang pobre maghatag ang imol maghatag kag nagdako siya wala gid siya sang perdihon kay bisan ihatag pa niya amo lang mangyapon ara mangyapon siya imol mangyapon siya. So amo na ang principle of giving pastor nga kung ang manggaranon kabudlay maghatag ang imol mahapos maghatag kay wala gid siya perdihon nga kung ihatag ya ang tanan nga pagpakamayo ginatag sa iya balik magyapon sa iyang nga prinsipyo. Tiyan mo na sila nga imol man tagyapon, why na problema? Oo. Kung may hatag ta, may gani kami may hatag pa ta. Oo. Sang sa manggaranon, nga sila abaw na buhinan. Yeah. And that's correct, Pastor. So aton pa ginakita Andre pastor nga sa ambahanon ni Maria nga ginpili siya sang Ginoo kay siya nagtugot siyang kabuhi nga pagadumalahan sang Ginoo. So with that principle nga nagpadumala siya sang iyang kabuhi sa Ginoo, nakit-an sa Ginoo ang iyang sincerity sa pag-alagad sa Ginoo. So amo nga ginpili gid siya kag makita naton ang mirakulo nga gahom nga nagapangabudlay sa tagipusoon ni Maria. Yeah. Kanami man sina Pastor Liwat no, kay kung nagpili ang Ginoo sa manggaranon, kabudlay ang manggaranon dominahon. Yeah. Kabudlay ang manggaranon pasundon. Kay ti naanad sila yang silang gasugo mo. Pero ang mga imol, ang mga pobre pastor, amo ang ginasugo. Yeah, exactly. So amo na siya nga kanami nga at least mag good follower gid si Maria. That's why amo na ang iyang kalantahon nga ang Dios isa ka dako nga Dios nga nagahimo sang maayo nga mga butang bisan pa sa kubos nga katulad niya. Nga Jesus mission statement. Pastor, unahon ko ikaw sa paghatag sining ideya sa about sang mission statement ni Jesus sa Monday naton nga leksyon. So dira pastor aton makit-an sa aton leksyon nga gin tagaan sa Ginoo komisyon ang iyang 70 ka mga alagad. Kag siling niya lakat kamo nga bugana ini ginhatag sa inyo, bugana man nga inyo ipalinton, ayuhon ninyo ang nagabalatian, inyo nga tagaan sila sang power to raise the dead, sa isang balaan kasulatan, kag ginpang-ayo niya ang mga balatianon, kag sila nga freely you receive, freely you give. So diri pa pastor aton makit-an nga ang mission statement ni Jesus Christ is to expand, to give hope sa tagaan sang paglaom ang nalisdan, kag they have to reenact or to reflect sang matudtuod nga kinaiya ni Ginisos, and they will be invited to the kingdom of God nga napun-an sang paglaom sa mga tao nga nawad-an sang paglaom pastor. Yeah. Amo man ni pastor, and that's correct. Amo man ni pastor nga ini ang Lucas 4, the first few chapters of Luke is the beginning of Jesus' ministry. Exactly. Oh. So at the beginning, God has already told everybody his mission, his purpose why he came. Through incarnation. Kagamo ni ang aton sa saran nga teksto nga ang Espiritu sang Ginoo yari sa akon. Amo man ni daw siguro coincidence o kung hindi man coincidence nabasa man ni Kristo kag nabala ni Kristo nga nasulat na daan ni Isaias ang iyang mission statement. Ang iyang mission statement nga nagkari siya sa paghatag sa mga imol, sa mga kahilwayan, sa mga pigos. Okay, wala siya pastor nagmensionar nga mag-correct ako sa mga church, mga leaders, mga dalagko nga mga tao, but he started sa mga kubos. As what you have said, to give inspiration and hope for the majority. Kaya ang imol mas madamo ikumparar sa mga manggaranon. So, at least, he started from down and eventually going up. Kag diri pastor ako nakita ang ginamat-amat bala tweak
ginaliso ni Ginoisos ang understanding sang mga katawhan tungod sang false dissemination sang mga rabbi nga ang iya ginharian is more on political. More on political. Political. Yeah. So amat-amat niya nga no, ang Messiah hindi siya magkari to exterminate sang ginharian sang Roma. Oh, sang pagdumalahan sang Roma, but ang Messiah nagkari kag subong ang ini nga ginhambal ni propetang Isaya natuman sa kapanahunan kay ari ako maghatag sa inyo sing paglaom kag ginapakita ko sa inyo nga ang akon ginharian nga pagatukuron hindi siya sang political in nature but this is the kingdom of grace. Yeah. Sa nagligid nga si Mana, Pastor, may punto nga ato na tunaan. Ang ginatawag nga practical godliness versus ritual fidelity. Yes. Nga ang Ginoo is inclined on practical righteousness. Yeah. Than ritual fidelity. Inabalang maayo daw ang imong pagkatutom di pinasubay gid bala Oo. Dinumero. dinomero. Oo. Nga bisan ano ang kinahanglanon sang iban, hindi ka kay way pa kakatapos sa imo numero. Way pa kakatapos sa imo ritual, way pa kakatapos sa imo pangamuyo, way pa kakatapos sa imo nga pagsimba, way pa kakatapos sa imo rosarito. So, babayaan na rin nga kinahanglanon. What God is trying to emphasize that He is more happy sa tong mga tao nga may practical godliness rather than ritual fidelity. Yeah, that's true, Yes. Pastor. So, amo na, Pastor, ang isa pagid nga ang mission statement ni Jesus, of course, ang mga imol sa paghatag sa mga physical nga mga kaayuhan because in reality, this is also spiritual healing. Yeah. Nga ang tao nga maayo, Pastor, nami ang panglawas, makasimba. Oo. Kag maka-concentrate, kag makabulig sa iban. Pero ang tao nga mga masakiton, hindi, Pastor, makaalagad sa gusto sa Ginoo. So I think, Pastor, this is now the right time nga aton church mag-involve sa community. Nga kita diri sa CPAC do lipay kita. Pero na aton bala ang aton niya blang influence ari lang diri. Ari lang. But how about ang katawhan dra sa Gua? Yes, sa Gua. So I think this is one thing ang iglesia sang CPAC per se maghimo sang design for community outreach, Yes. If music can do it, why other schools cannot do it, no? Yes. So isa ka challenge man ni sa aton, Pastor, because this is our mission statement nga unahan ni Ginisus and we need to follow sa sini nga mission Amo na statement. nga sila nga outside defense. Yeah. Why pa kita kabalo kung ano kitabo Yeah. sa guwa sang aton kudal. Kay ari lang kita permi sa Yeah. sulod sang kudal. Ti ang ari sa sulod sang kudal are really willed Yeah. pa ano ni groom nga mga talamnan nga mga kabulakan. Pero sa guwa sang kudal wa ita kabalo kung ano ang sitwasyon. That's why kanami gid, Pastor, nga magguwa man Guwa kita kita. kung isa sa kudal. Isa pa gid, Pastor, before we'll go sa Tuesday, nga ang mga manggaranon nabato na nila ang iyalay kalipayan diri sa Kalipayan. luta. Ang ila reward, amak mo pagusto lang sila kung anong buhaton nila. But ang mga imol nagaantos. That's why Christ came para gid sa paghatag hope, Yeah. paglaom sa mga imol, sa imong nga ginhambal. Kay na. Yes, pagkadto kita, Pastor, Jesus heals. Ang akong diri, Pastor, nakita, before I will give you Okay. the time, nga kalabanan ni Pastor sa pagpang-ayon ni Jesus, kung di kadamo sa ginaayon ni Jesus during his ministry diri sa kalibutan, ginpalakat siya ang mga lupog, mga aroon ginpang-ayo ya, ang mga bulag ginpang-ayo ya. Kalabanan, Pastor, sa akong nadiskubrihan, hindi magitanan, pero mostly of his healing ministry, Pastor, ginatandog ni Jesus. Yeah. Daragsa lang ang ginahambal niya. But most of his healing experiences, Jesus touched them. Ginkwa iya ang lunang ginbutang sa mata. Yes. Ginduplaan niya gani ang isa ka bulag. Ginpatindog ya ang lupog. Ginatandog niya. Kagbisan pa ang mga aroon nga amo ang ginadiri sa mga katawan sa una nga wala magpalapit sa mga aro, si Jesus gintandog ya ang aroon. Ang kanami, Pastor, sang Ginoo nga
human, ano gid siya, pro-human para gid siya sa tao, pastor, because nagatando gid siya, nagapalapit gid siya. Hindi lang kay ara ka lang da sa unahan na, sige may gahom ko, ligi lakat. Okay. Sige ayo da ikaw roon hindi ka magpalapit, may gahom ko. Sige, tindog ka maglakat. No, Jesus did not do that. There are times nga ginhambal lang niya atong mirakulo niya sa paghimo sang tubig nga nahimong bino. Ginhambal lang niya, ginsugo niya lang. Oo. Kay ti ang bino ya hindi man na human mo. Ang tao, pastor, kanami sa imong mga punto sa psychology nga ang tao kinahanglan touch. Yeah. Kinahanglan ang bata, kinahanglan pagtandog, kinahanglan ibutang. Yes, and that's the need. And Jesus feel the needs of touch, pastor. Yeah, makita naton pastor diri ako nakitaan nga Jesus Christ is really a compassionate man. Yeah. Tama gid siya ka maluluyon. Kag most of the miracles nga gin-perform ni Jesus Christ, pastor, gintandog ya gid. Yeah. Kaysa pag-create pa lang daan, ginumul-umol niya mong Okay, that's correct. ginumul-umol niya, wala na ginhambal. Wala na ginhambal. He can do it. He can do it. Yo, masiling sa tindog ang Tindog. ikaw umul-umol kada, ikaw lang umul-umol. But yet he Yeah. took time to touch. So amo na nga we are created tumol. after the image of God. Kag sa physiology naton mga pastor makita naton nga the largest organ of the body is the skin. Oh. Yeah, the largest. So amo na nga ang tao nga hunger siya sa touch, pastor, dali siya magmasakit. So amo na nga ang need of touch kay ti ining mga kalabanan ng mga tao, they are rejected. Nobody will touch them. Yeah, nobody will so, touch them. Hunger ang ilang nga lawas ang human touch, human care, and human compassion. So Jesus Christ na nakita niya ini ginhatag ya ini nga makarelate siya. I'm created you in my image. Sa pagtuga ko sa imo kay Adan kag Eva, gin umul-umol ko, now I am here again to touch you. Yeah. To give you the healing that you need, to give you the restoration, not only physical restoration but it's a holistic healing nga gina-provide ni Jesus Christ because Jesus heals whether emotional struggle naton, aton nga physical or spiritual, ayuhon gid ni Jesus Christ as long nga magpalapit kita sa iya, pastor. Yes. Pastor, inang touch bala. Sang ako ara pa sa NOC, pastor. Oh, may nagsulod sa ako na opisina nga tigulang nga babae. Aha. Oo. Hindi ko lang pag-mention ang ngalan. Nagpangayo siya, pastor, sang iyang pension. Ti siling ko, hindi ko yagatag pension. Oo. Ti iya ginpakita ang certificate nga nakakanvas siya for 25 years. Oo. Na, tagaan mo ko kay imo ni perma. Oo. Naglibog ko, pastor, kung anong akong buhaton. But eventually, to make the long story short, gintagaan ko siya, pastor, sang kwarta. No. And then, ang kwarta daw nalipay man siya. Te, siling niya, sige, pastor, salamat, gid. Kay way pa siya kapamao, lapit na alas 12, way pa siya kapamao. Prutigulang nga, pastor, nga kaniwang gid nga daw mapalid na sang hangin. Pero sang wala pa siya nagwa, pastor, ginbalabagan ko siya sa pertahan. Ambot anong natabo sa akon, babae nga tigulang, 76 years old. Siling ko, pwede ko kahag sa imo. Wala man siya nagsiling huway man silang hindi, pero ginhag ko siya kagamay, wala tumali sa akon hag. Pero pag hag ko, pastor, nagnguy-nguy gid siya, nagbalakon gid siya nga nabasa di nga akon nga barong sa dughan. Oo. And then after a while, nagbuhi siya sa akon, gintulod siya ko, kag gintudlo, pastor, don't you know? Perteng hibiya mo, don't you know that you are the first individual to hug me? Wow. Wow. Pastor, atong ginhatag ko nga daw, hindi ko, sakit ang hatag ko, kaya katapusan ko itong kwarta, pastor. Ginhatag ko, kaya tinaluoy mo ko siya. Pero daw, kaber sa konsensya ang paghatag ko. Pagpadsiling yang, you are the first individual to hug me. Siling ko, Lord, thank you. At least, nakalipay. Yeah. Nga, mga pastor, kay laon siya, 76, wala gid siya pamilya. Wala siya gani kabalo kung sinong ginikanan siya. Ginikanan niya. Daw ilo mulo-mulo, nagdako lang siya sa mga tao, saka panaog sa isa kabalay, pakadto sa isa kabalay, tub-tub, nga nag-culture siya, kag hasta nga subong, na-culture siya. Siling niya, ikaw pagid ang una nga tao nga nakahakos sa akon. You see, galong siya sang ginikanan, ngoy sa ginikanan, long siya sang iban, at least, siling ko, Lord, thank you very much. I have touched an individual. Yeah, with that aspect, pastor, sa another nga line of ministry ba. Amo ni ka importante gid mga
mga ginikanan, mga kauturan sang human touch. So mintras nga ang aton kabataan magpahakos pa sa aton haksa. Hakso. Kay ako ga dinalaga magini pastor akon nga ang bata, may tendency ko gisa din ang pahakos. Hindi nang pakos. That's So, correct. so at least time nga mapahakos pa, Oo. haksa as long may kusog pa kita, Yeah. haksa kay this is one way nga mabatyagan nila nga they are really cared. Cared. Yeah, they are really Amo cared. na pastor ako may ara ko Yeah. na nga term, hug your children while you can hug them Yeah. because one day you cannot hug them Yeah, anymore. exactly. Oh. Kadto kita pastor, kanami man sining aton Wednesday nga leksyon clearing the temple. Yes pastor. Anong nagtulupang dan? Yeah, ako natalupang dan diri pastor nga instead tani nga ining mga religious leaders amo ni sila mag-facilitate sang better understanding about the Messiah pero ginhimo nila ya ang templo as a business center. Oo. Business center kag dito na ya ang selling sang mga doves, dito na ang selling sang mga karniro in which ina contrary gid sa pagkabalaan kag ina agin pangbaliswa to ni Jesus Christ ang mga tables gin naglulupad to ang mga pispis, ang mga pigeons tungod lang kay gusto sang Ginoo to maintain sa ginatawag nga distinction between the common and the sacred. Yep. Yeah. The church is sacred. So, kinahanglan tagaan naton sa nagakaigo nga importansya kay sang si Ginoong Hesus nakita niya nga ang mga karniro dito may ara pa untap sang regular price, may ara pa gid komisyon ang iban kag na distort ang true meaning sang sacrifices dito sa temple kag dito iya ginbaliswa pastor tungod kay gusto niya i-restore ang right understanding sang sakripisyo nga ginhambal dito anay dira sa Pentateuch pastor. Yes. Kanami na pastor kay isa pa gid pastor ang nga nakig ang Ginoo kag ginpang baliswa yato ginpang tabog yato Yeah. ang mga negosyante kay iya man gin emphasize pastor nga ang kaluwasan is not only for the chosen few. Exactly. Nga ato lang ang makabayad, ato lang ang makabakal sang offering amo ang maluwas. That gin ano niya nga ang kaluwasan para sa tanan. Kag amo mga nang iyang sa aton giton bago lang gid ang mission statement ni Jesus is una sa mga pigado. Ti magkadto ka sa templo hindi ka hindi ka kahatag offering kay mahal ang presyo. Oo. So it is not affordable. Yeah. And it is not for everybody. So naakig si Jesus because siya ang ultimate nga halad pastor. Exactly. Kag siya wala bayad, libre. Hindi ta mabayaran si Jesus. Oh, so libre ang kaluwasan nga ginhatag ni Jesus. So Yeah, matahom na pastor imo nga point nga ang kaluwasan hindi pwede mabaligya. Oo. So it is your relationship sa Ginoo. So mo nang ginhatag gid ang ina nga ideya o kun ina nga pagpaninlo sa templo para nga aton gid mahangpan siling nimo kay ina pastor nga ang kaluwasan libre nga ginhatag sang Ginoo. Oo. Yes, kadamo pagkita ni pastor sang aton nga i-brought out apang ang panahon naton daw pigado na. Yes, pastor kadto kita pastor sa aton wibis nga leksyon the cross of Christ. Pastor, amo ni ang panahon nga si Kristo nag-emphasize man nga kon kamo nakaantos sang mga inhustisya sa mga kamot sang mga hukom, kamo nakaantos sang pagbiay-biay, I am just like you. Yeah. Pariyo kita. Pastor inabla, at least pastor no, master ikaw pastor sa psychology and counseling. May isa man da pastor ka punto ina bala ang imo bala pagsilinga hindi lang ikaw sina ang nagantos. Ako ka experience man sina. Ang imo ginalegayan pastor do makamurahag man Yeah, daw, exactly. uno. At least nalipay man ko nga hindi lang gali ako isang nagabatyag sini damo mangli isang nakabatyag. So ina ang ginasilinga we are just the same as others. Makahatag sing relief sa mga nagaantos. Yeah. Kaya amo na ang cross simbolo sang pag-antos. Nga hindi lang kita subong ang nagaantos, Christ have also experienced what we are experiencing right now. Yeah, matuod din na pastor nga
ang Ginoo maghambal gid siya straight from the heart. Yes. Kay na-experiencean mo. Yes. Kag kung aton gani pastorya lang tawon ang iya nga pag-antos gani, ang aton pag-antos wala na katiting sa iya nga Yeah, pag-antos. and that's correct. Oo. And that's Kag correct. ako pag ginatulupang on other side pastor nga si Jesus Christ naga-promote siya sa ginatawag nga social reform, but in nga social reform is not by way of political power, but he is proposing sang reform nga ang foundation niya amo ang balaan nga kasulatan through education. Okay? Ang gina-emphasize siya pagidra nga mahimo naton maangkon ang ini mga injustices nga aton maangkon sa sining social injustices nga aton na experience sa kalibutan, mahimo naton ini nga amat-amat maliwat paagi sa paglantaw sa iyang pag-antos nga makita man mismo maghatag sang kaluoy didto sang nagaantos. Yes. And that's correct, Pastor. Kadamo sa aton mga Adventista nga nagamuno bala, Pastor. Kag nagapagwa sa ila sentimento nga, Pastor, matuto man ako gauli man ko ikapulo nga kanda way ni gadula ang pag-antos ko man. Oo. Nanti mga utod, ang kanami lang kay hindi lang ikaw nag-iisa. Yeah. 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 Si Kristo nag-antos man. Si Kristo ganiya wag gid sa laya. Si Kristo ganiya wala gid diya sang nahimo nga hindi mayo. Ang hindi nga malain. Malain. Oo, ti kita gani minsan may mga sala pa kita. May mga shortcomings pa kita. Oo, nan. Ti may natural nga mag-antos man kita. But nevertheless, ang ginpakita ni Kristo sa aton is that we are not just alone. Pastor, last word halin sa imo. So aton diri makit-an hinigugma nga makauturan nga ang Ginoo may ara gid siya dako nga gugma, dako nga kaluoy, kag dako nga kabalaka sa aton nga palaabuton. Siya sa aton pag-antos, aton hunaon mga kauturan nga wala kita nag-isahanon kundi ang Ginoo yara gid sa aton kiliran nga magtabang sa aton nga ini mga pag-antos, physical nga pag-antos nga aton na angkon sa sining kalibutan, makalampuwas kita kag indi lang naton bala mga kauturan nga hunaon pirmi ang pag-antos kundi aton man lang taon sa ulihi nga ining mga pag-antos naton is just temporary. It will give us more courage, it will give us more hope nga ining mga kasakit nga aton na angkon hindi ginaton batsagon sing tama kay may ginapaabot kita nga isa ka duog kag may ginadalangpan kita nga amo si Ginisus nga maghatag sa aton sang kahiluwayan sa sining mga pag-antos nga aton ginaatubang sining kalibutan. Amen, Pastor. Mga utod, sa liwat, wala gid guro namon mahatag ni Pastor Toledo ang tanan. Pero kami nagapati nga kadamo gid sang amon na nahatag sa inyo kag kami nagapati nga igo na gid sa aton nga pag liwat sang aton panahon nga ang gantos kita because Christ nag-antos man para sa aton kag siya nagkari hindi lang para sa manggaranon una best para sa aton nga mga pobre. Aton niduko ang aton mga ulo sa siningation kami Ginoo nagapasalamat nga may ara kami nga Dios nga nakahangop nakainsendi sang amon balakhuon kag sang amon kalisod sa pag-alagad sa pagpangabuhi kag sa amon kalisod sa amon nga pagsunod sa iya apang sa isa kat panahon initanan madula kag kami magahakos sa iya sa pagpasalamat kag kami magaupod sa iya sa wala na gid sang katapusan sa ngalan ni Ginoong Hesus.